food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga Sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Agay! Ruby, madugay na blang nagasakit ang tiyan mo? Daw sining pilakadlaw pa man lang. Ugaling, nagaduklong-duklong ang sakit. Sa diin ka bala nagkadto? Kag sino nga tao ang nasugata mo? Sa merkado lang ako nagkadto ng segunda. Kikinsugo mo ako magbakal sang baboy, hindi bala? Wala iyan sang malain nga ingredients ang baboy nga ato ng segunda? Abaw, wala. Kay kun may ara, kundi nasakit ang aton tiyan tanan. Pati na si Ma'am Virgie. Ruby, siguro may nakuha ka na nga virus sa ginkaon mo. Kay balo ka, sang nagligad ng mga inadlaw, madamo nga mga tao ang inasakitan sa tiyan. Tungod sang virus, nga nag-atake sa bugos ng kalibutan. Pero may bulong ako sa sakit sang tiyan. Madali lang ha, kay kuhaon ko. Amo inang ginatumar ko kung magsakit ang tiyan ko eh. Salamat, kid ng segunda. Kapait kinis ang bulong nga ginpainom mo sa akon. Amogin ina. Kabay pa nga mag-ayo ng sakit sang tiyan mo. Sige na, sige. Magpabuhay ka na. Kay buwas, mag-aayo ng pamatyag mo. Ruby, idulong ko na lang ikaw sa kwarto mo. Kamusta ng pamatsyag mo, Ruby? Masakit pa ba lang tiyan mo? Hindi naman tanto kasakit, Micaela. Nakapiho ka ba na? Nga wala ka na nagapasakit sang tiyan mo? Wala na, Micaela. Kun amo, nga nagsakit ang tiyan mo sang amo sina. Kung ano man ini, maayo lang yung pamatsyag ko Ay, oo, gali.
Ang party sa love letter? Love letter? Oo. Ang ginsugid ko bala sa imo. Nga ginhatag sa akon sang isa ka bata. Oo. Nadumduman ko pa ato, Ruby. Apang hindi naton ato paghambalan, Pero luyag kong hambalan naton. At dali lang ha. Kay kuhaon ko sa akon dughan. Ario? Te, nakadumdum ka bala nga wala inisangalan ang envelope? Pabay ilang ana inasubong, Ruby, Kinahanglan mo ang pahuway. Gani, buwas na lang naton inahambalan, ha? Subong ang gusto ko! Agay! Agay! Ruby? Mikaela, napataasan ko ikaw sang tingog ko. Tingali naman sige. nga nagsakit ang akong tiyan. Agay! Mapasugot na lang ako, Nahambalan nato ng party sa sulat nga ato. Sige na. Basta, magpahuway ka dayon, ha? Promise. Okay. Anay ka. Ining envelope, may nasulat to nga girl with pretty hair. Kag nagsiling ang bata nga to, nga ihatag ko gid ini sa isa ka maid. Puti, wala man sa makatilingala dira, Ruby. Isa ikaw ka maid, kag may matahom ka nga buhok. Apang, hindi lang ako ang may matahong nga buhok, Mikaela. Ikaw amo man. Mahimo nga. Para sa imo ang sulat nga ini. Kuntani, ginulat ko anay ikaw, no? O galing ko nga ginbuksan ini ka ginbasa. Wala sang bisan sin-o nga masulat sa akon, Ruby. Para gid ina sa imo. Wala na sang duha-duha, ina. Puti, tumana nang gin-promise mo nga magpahuway ka na. Ang promise, kuya, mapahuway kuya pagkatapos nga mahambalan naton ang sulat. Pero, envelope pa lang ganing ginhambalan naton. Ikaw, ha? O, aring sulat ho. Na, basa ha bala. Kay basi makasugid ka sa akon kung sinong nagsulat sini. Hindi na kinahanglan nga basahon ko pa, ina, Ruby. Ang ina nga sulat, insulat ina para sa imo. Ang nagsulat sina, hindi maluyag nga makahibalo ang iban, Ruby. Pero, love letter man lang ni. Kag amo gani, ina, nga wala sang iban nga makabasa, kundi ikaw lang. Ikaw lang ang makabasa sina para lang na sa imo. Kag wala na sang iban pa. Amo palang abi ako makabaton sang amo sini. Apang, nga wala niya ginbutang ang iyang ngalan man. Masulat na siya liwat sa imo, Ruby, Kag sa daso niya nga pagsulat sa imo, ibutang na niya ang iyang ngalan. Kinahanglan, gid. Paano ko ini mahatagan sang atensyon? Kung wala man ako makakilala sa iya. Pero, basi ko si Abby Salcedo ini siya. Nadakpan ko siya nga nagatulok sa akon sang Domingo sa simbahan. Kag nakita ko gid sang magpalamula siya. Labi na gid sang nagyuhom ako sa iya, Mikaela. Amo manong sa pagbanta ko, Ruby. Sige na. Tumana nang gin-promise mo. Magtulog ka na. Patsyon ko balang suga. Hindi lang anay Luyag mo balang nga updan ko ikaw hasta mag-aga? Hindi na, Mikaela. Luyag ko lang nga basahon ining sulat ko. Ining love letter. Sige. Isa na lang, ha? Kag pagkatapos sina, magtulog ka na. Okay? Good night, Ruby. Good night. Diyos ko. Nakulbaan ako. Sinugid pa lang nagpadala sang sulat kay Ruby. Sino?
Bay, nagsakit ang tiyan ni Ruby kagabi? Ginatagan mo siya sang bulong? Oo, ma'am. Pero nagsuka siya. Sang wala ko pa siyang patumar sang iya nga bulong. Kag wala siya gihapon na umpawan sini nga aga? Wala gid, ma'am. Sa pananaw ko, naglala pagani siya. Ay, kadtuan ko siya. Ay, ma'am, hindi. Base ko makapalain sa imo. Nakita ko nga ginailanat siya. Mas makapaayo pa, ma'am, nga hindi ka alay magpalapit sa iya. Kay base ko malatnan ka sang virus. Responsibilidad ko siya, segunda. Hoo kali. Paanong iban nga kabulig? Nagapakita man ba na sila sang sintoma? Wala man, ma'am. Si Mikaela, wala man nagapakita sang sintoma. Kag ikaw iya. Wala gid, ma'am. Kag bisan si Tutoy nga bata sang hardinero. Wala man si may nakita nga sintoma. Si Ruby man lang, ma'am, ang ginapakitaan sang sintoma sang virus. Apang nga nagbatsyag siya sang kasakit. Si Lingbo, nagalubid siya sa kasakit. Oo, ma'am. Kag ang ginalibugan sang ulo ko, ma'am, amo nga naghambal siya, nga dalon sa kuno pauli sa ila nga balay. Nagaplano ako na malakat na kita buwas iloy ko. Mahalin kita sa lugar nga ini. Oh, nga nagbagong pamatod mo, anak ko. Maiwat ng mga isda diri sa suba. Kag amo man ang mga ibid kagalo. Dito naman kita mapaamulya sa iban nga banwa. Dito, madamo sa mga tao nga mabakal sang imo bulong. Kag kung ano pa nga bulong, para nga inog pamanyos. Oh, naglaom ako. Nga nagpaamulya kita sa banwa nga ini. Agad tapuson mo ang imo pagtimalos. Nga amo ang nagulipon sa imo. Sa sobra na 14 katuig ang naglikat. Hindi pa ining tion nga ginahulat ko iloy ko. Amo na ini. Amo na ini, anak ko. Madugay na nga wala ako makakita sa akon pananawon. Nga nagalatay sa aton dugo. Apang kahapon, nagtuhawang ang mga pananawon. Ang imo pagtimalos, malapit na. Kagang babae nga to, may kailabtanan sa aton. Amoy na ang akon nakita sa akon pananawon. Sinong babae nga to iloy ko? Ang babae nga ginatawag kay Mikaela. Ang babae nga nagupod diri sa aton kag nag-inom sang kape. Sa ano ka makapatod? Oh, sunda lang. Hindi matapos ang bulan nga ini. Mahatagan sang katumanan ang imo pagtimalos. Mata sa mata. Nakahibalo ako. Nga nagatuha-tuha si Kain. Apang ako, wala nagatuha-tuha. Nga sa tiyon nga ini, mahatagan na sang katumanan ng imon pagtimalos. Dako ang salabton sa amon sang babae nga ato. Bangod sa iya, nabulag ang isa ka mata ni Kain. Kag amoy na ang ras
nga hindi na makapangasawa ang akong anak, kag hindi naman siya makaangkon sang anak. Kag ako, hindi naman makaangkon sang apo. Wala na sang masayluhan ang akon kinaadman nga makabaton sang pananawon. Nga regalo ini sa amon sang amon katigulangan. Madula sang lubos sang amon kaliwat. Kag bangod lang ina sa isa ka babae nga ato. Ako si Sivalasik, ang masukot sa iya sang doble. Maayong adlaw, Ma'am Ramona. Ay, Ruben, ikaw gali. Ako matuod. Ari ako agad nga maghatag sang order sa imo. Aho, nasugid na sang akon forman sa akon. Ginakasubo ko nga wala ako dire para mag-abi-abi sa imo. Wala sang kaso. Madamo ako sang trabaho Masako ako kayo. Ang matuod, nagakinahanglan ako sang assistant. Wala ka pagali makakita sang assistant? Wala. Wala pa ako makakita sang nagakabagay nga assistant. Wala ka bala sang balita kung diin ang anak mo? Mahimo mo siyang assistant kung kinanglan mo. Wala na ako sang balita sa iya. Nagpasugot siya kay destino sa malayo nga kumbento. Nga wala sang makakilala sa iya. Diin nga kumbinto. Wala siya bala makaibalo nga patay ng iyamay? Wala pa. Ayhan kung nakaibalo siya. Mapauli siya para nga makita man lang sa katapusan nga tion ng iyamay. Hindi baluyag si Mamerto nga makita si Alona. Siyang may gusto nga itapok sa kumbento si Alona Kag suno sa iya, wala na siya sang anak. Kag ang ginahimo ko, nagasunod na lang ako sa iya gusto. Kag ang matuod, sang nakahibalo siya nga nakagwa na sa kumbento ang amon anak, naakik siya. Kag amo pagid ang ginhalinan nga naglala ang iyang balatian. Hindi siya maluyag nga makita man lang ang amon anak. Amo gali. Ayaw gali. Sa wala pa ako malipat, ginaagda ko ikaw nga magtambong sa inaugurasyon sa akong bago nga branch. Oh, thank you, Ruben. Saan na? Sa madason nga adlaw. Sige. Maabot ako. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Micaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago.
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga